Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 5:05 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Siyete minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Silawat mayong hapon na naman. Agosto 4 na kita sa bulan sang sa tuig 2020. Una ini nga Martes sa ikawalong bulan sa tuig sang mga ilaga. Kamusta naman ang ato sa mga maka-aksyon? Kamusta ang mga may pagkaila-ilagaon gabatasan? Di basta gani ilaga, ano gani? Kung makakita kag makabatsag nga may tawo, dayon ni kaplagyo mo. Amaning ginatawag nga ilaga, tuig ka subong sang ilaga. Kuntani amoning himuon sang COVID-19 subong, no? Dapat palayo ka na sa pungsod sang Pilipinas ay ang mga tao subong kasiling nga tama na sobra na. Sobra na nga pagpanghalit sa mga tao, pati negosyo, ekonomiya sa ato sa nga nasyon. Ang taran nga mga tao subong sa Pilipinas kay siban nga pungsod, nagapakitlooy na, nga please layas na, insakto ng paantos sa mga pumuluyo. Ini ang ginapatuhoy naton sa pinaka-importante nga dalangpan naton. Huwag sa iban kuning mahal nga makaako ang Diyos o kon Ginoo nga mula ni sa nakahibalo sang taran kag nakahibalo kung nanong palaabuto naton. Siya lamang ni ang nakahibalo kung tubtubsan o kag anong bulan, anong adlaw, anong tuig tapos ang ining pamanghalit sang COVID-19 sa Pilipinas. Single day record 6,352. Isa lang kadlaw ang na-record sa pungsod Pilipinas nga COVID makaksyon. Ang puto kada mo makin mo sobra 6,000. Ano gidayhan ang kakulangan man? Sang aton sa nga nasyon o kon kakulangan sang mga tao nga sa lawayon. Una sa balita, una sa aksyon.
Inyo pala tuntunan Action Reports after edition Lunes tubtob Sabado. Pasalamat kita ka Action Eric ka magbanwag kahapon nga naggatalo sa sari nga palatuntunan. Bangod sa mga importante nga ginhikutar sa inyo sa Dek Action. Isubong balik kita sa papangalagad. Inyo ka Action Marlon Hedovaya ang tiyempo mabulubugnaw. Bangod sa pagtupa sa nipis man lang nga ulan sa Bacolod subong hapon. Las 5:10. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Mga balita nga dapat naton tutukan. Una sa balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Hog tanay kag bantayanay sa mga pasaway. Tanan wala sang pili. Dapat magasunod sa health kag safety protocol. Kamusta ang kampanya sa Task Force Disiplina sa Bacolod? Pila na bala ang namultahan? Kag naga-community quarantine? Ang kontrobersyal nga takop o kon barrier sa motorsiklo, sino naman ang masampulan? Nga mag-live-in partner o kon mag-asawa? Ang iban daw nagpraning na sa sali nga pulisa. Nangod imbis insakto nga divider ang ibutang. Nagbutang sa sang bagay. Ang itsura hindi lang divider o kon barir, kundi piho-piho nga takop gid sa tunga sa motorsiklo. Para piho man nga wala lutsan ang kagaw kung may ara gid man. Ang kampanya batok sa COVID-19 adlaw-adlaw ginapalibugan kung paano ni mangin epektibo kag kung ano pa ang iban nga mga tikang para ang pagdamo sang kaso mapunggan kag ang mga natapikan mag-alalayo. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang atensyon sa mga nagahulat sang ayuda halin sa sapsang DSWD o ni kaduwa nga trans ang hambalan halos ubos-ubos ng taran nga halatagan. Dangod ang second trans para lamang sa mga taga-Bacolod kag Iloilo. Ang ginahulat subong mga kaaksyon dapat ihatag among ayuda ara sa mga ginatuwag nga left out o kon waitlisted nga benepisyaryo. Ang mga tawo nga kwalipikado sa pagbaton sini nga ayuda apang wala sang wala lamang matalaw pangdan kag masikaso sang mayo. Dangod may madamo ning karason kung sa iban pa mga tawag na kaaksyon ang maning nakaligtaan la. May ara nga tutuod gid nga benepisyaryo pero ang opisyal sa barangay way nagasapak. Ang kapitan di mapasugot nga ilista bangod kontras politika. Kag permi nagapamatok sa SD mga pulisa. Damo sa amunid diri sa Negros Occidental ka Bacolod. May ara gani nga ginlista soltero wala sa pangabuhi kag may obra. Bangod lapis kapitan ginlista. Mayara man nga hindi residente sa barangay pero nakakuha sa ayuda. Ina lamang ini sa mga rason makaaksyon kun nga may mga left out families pa nga dapat hatagan. Ang balita dari sa Bacolod buwas nga adlaw, may tagtaganay na naman. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kanamuon sang hatagan 15,049. Agosto 5 tubtob 9 nga hatagay 5 ini kaadlaw nga tagtaganay. Pero hindi na sa mga barangay o kung payout center, kundi sa mga financial service providers. Ining M. Lowiller, Western Union, kag Cebuana, Lowiller. Anong dapat himuon sa mga kuwa? Tikay na sa Action BBB, napalayag naman maka-action ha. Importante gantes ka mabagkanto sa siniging panglawag na ton nga financial service provider. Kalo kompletong yung sa nga bit-bit. Kalo kompleto yung sa ring pamatuod para hindi ka mapuli balik sa balay nyo kag diretsong kuha nyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sailo kita sa bahin sang Balita City Hall, duwa kagin lockdown nga area sa Bacolod lifted na. Boselingon gin kakasda ang lockdown. Ano ini nga mga lugar? Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita pungsod no naman, oy ang PhilHealth o kon PhilHealth umimpon man sa kululbaan nga balita. Kag ginahambalan subong angot sa COVID-19. Hindi lamang epekto sa COVID-19 ang nagkuha sa atensyon sa mga tawo, kundi ang ginaaligar pagpangurakot sa PhilHealth.
Sa balita, una sa aksyon. Ang hearing sa Senado subong ang anay anti-fraud legal officer kaga nag-resign nga si Thurson Montesquieu. Nagbulgar sa ginatuwag nga mafia sa PhilHealth. Abi ko na yung mafia ni sa iba na nga nasyon. Mafia bala sampang sa hinampang. Dito partikularmente sa Estados Unidos. May mafia maglide. Una sa balita, una sa aksyon. Mafia sa PhilHealth. Aman ang tinaga nga ginboyan ni Montesquieu, ni Thurson Montesquieu. Ang kwarta nga ginkawat sus 15 bilyones pesos. Yung deposit, no? 30 nga sahi isang balor ni. Grabe nga hitabo ni Kon matuod gid man ining akusasyon ni. Ginapagi pa man ni siya natuwag nga due process. Kwarta ini kung taning agastuhon para sa mga tao binulsa sila mga hakugan kag baway sang kabulusgan nga sahi sa mga opisyal sa ahensya ni. Ining krimen hambal ni Montes makabi gini bilang Crime of the Year. Kung mayara top story of the year, mayara man Crime of the Year. Pinakadako ang krimen subong nga 2020. Siling ko gini, basta gani kwartang hambalan o kung ginatawag nga money matters, damo gid ang hakugan. Bisan pa nga ilan na nabalaan nga ang mahalita namong mga ultimo nga mga tawo, saan din lang nga level sang gobyerno, halin sa barangay pasaka sa pinakabataas nga units, basta nagani kwartang hambalan, daw mga ido nga nagadiwal ka nagahagal-hagal para lang nga makamani. Yara gani nga bisan barangay nga level balaan nagidilang illegal konsala alagid ka dus-dus duso para lang madayon. Ang ilang sila nga luyag tangod kay nakatukob na. Una sa balita, una sa aksyon. Sang nagalagting nga kwarta. Nausabahin sang PhilHealth kung mangin matuod ni isa ini kapag tampala sa ahensya. Kung tani among ginasaligan sa mga tigado nga tawo. Pero kung mag-amo malang ni nga ang kwarta huga kumon sini mga wala huya nga sayo sa opisyal sa gobyerno di bantaran. Madamo yung opisyal sa gobyerno naga pangalagad sa tampad. Di pinalamang nislang inakusahan sang korupsyon o kung pagpungurakot. Lasing ko 17 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Ang importante ni bunuhon ko lang, pwede din nga makadugag naman sa huol mo kung katol palaligban. Pero dapat ginihimuon atenson sa mga masami nagasakay sa mga dipasahibla public transport passengers. Ang Department of Transportation may bag-o nga memorandum circular. Ang tanan nga pasahero sugod Agosto 15 Sabado dapat magsuksok naman sang face shield. Hindi lang kay face mask. Ang face shield nagakurbada ini nga plastic kon plexiglass panel. May headband nga maning dapat isuksok sagtang. O kung sa ulo man nga bahin para mapunggan ang posible pagsunod o kung pagwa sang gagaw. Ang wala sang face shield kag face mask lang ginasuksok, ipihon na naman nga basi kung multahan ni. Ang balantayan diri bangon sigurado nga mga dagsa na naman ning pangumpra sang face shield. Ago negosyuhan, o kung basi pila ka adlaw mag out of stocks na naman. Ang mga tao wala na sang baklan, o panugyan talaga. Subong pala mga daan, subong palang testing na pagsuksok sang face shield. Ay base pag-aabot sa Agosto 15 wala tonyo pa, Agosto 15, base pag-suksok nyo bala, hindi ka man makasahuaw, base nakatulan ka mo, or nanong plastada, pag base mapilitan ka mo, hindi na lang magsakay sa salakyan nga pribado, kita na lang sa salakyan nga private, nagastuman. Bantayan tani August 15. Ay ba niya matamad na game o face shield mo? Una sa balita, una sa aksyon. Ari paggiduta lupang doon ang pagbulgar sa ngalan sa mga tawo nga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Ginaduso sang pila ka mga kongresista o si anak kalusugan Representative Mike Defensor
Isa lamang ini sa mga nagduso, nagsiling nga dapat ipaliyag ang ngalan sa mga nagpositibo para mga tao kuno mismo makahalong kag makalikaw nga hindi malatnan sang kagaw. Ang isyo malandig na tuwag nga diskriminasyon mo. Mayara mga tao yang nga way himuon labalaan nila nga may COVID. Ang tao na dayon nila ka takalain. Di ginapalagyuhan na nila, dapat huligan tani sila. Ang pamangkot dali marayon kung hindi. Kaya may araman pila ka mga kongresista nga nagpamatok sari. Si actor, politician, Congressman Dan Fernandez nagpamatok dali. Kuning adlan anong epekto sari? Ang pagpalayag sa ngalan sa mga nagpositibo, kakatabo na ginmani diri sa Pilipinas, kakatabo magadi sa ibang nga pungsod, pero ang mga ginahingadlan niya, amo ng mga sikat nga personalidad opisyal nato sa gobyerno kon artista, NBA player gani una to palayag, galing nagpagwa sila sang bando nga ops nilang. Kaya diri sa Pilipinas, pila ka mga senador to mga nagpositibo. Sa artista nato si Michael V, di ba? Si Iza, mga doktor naton nga mga frontliners, giningadlan gito sila. Yabot lang kung namalayon ni ang giduruso ni, ngayngadlan tarang-tarang nga nagpositibo. Una sa balita, una sa aksyon. 521 Action Radio Philippine Standard Time. Hibalon taray ang sitwasyon sa sunod sa Bacolod paagi sa patrol with Action Jan. Observation report, traffic report. Action Jan, ngayong hapon please kabin. Kapabilin sa gihapon ng arma na yan naon sa balibot sa mga Lasing ko 21, Action Jan standby sa Luhan taka sa Special Communication. Basi ko naga-mobile ang ato sa ring patrol sa sanigid nga mga tinion para nga mangin na klaro ang ilang sa ring presentation. Sa ato sa ring monitor sa live stream, standby ka ba na dugay-dugay kay i-acknowledge ta ka mo, pasalamat lang kita temprano pa sa iyong sa ring pag-monitor kapag sakdag diri sa Action Radio. Action Jan, please come in. Sa ring na Action Mara, patrol live kita mismo diri sa area naman siyang Dalan Lacson. Paliko kita along area sa North Capitol Drive diri sa direksyon padulong sa may Ayala Mall. Diri karon nga hapon makita naton hindi mo sinakramo o sa masalakyan nga nagaranda di ko nagrabay diri sa amo mismo nga lugar mga kaaksyon. May di mga jeepney, may mga naga-bisikleta, may makita-makitaan nga di mga single o motorsiklo, wala lisang angkas diri ang mga galabay sa area. Kabalo ka ang pila ka mga kaaksyon naton nga may mga angkas, no? Amo ni abi ang mag-asawa, live-in partner, masami nila ginalabi, wala sila pa-highway or diri abi sa may Metro Bacolod mismo. Kalabanan ni ruta nila is either dikto sa may Circumference Road, bisan pa sa mga merkado publika. Hindi isa man din na ginalataw nga daan, kabudlay sa ilang sitwasyon man kung may barriers sila nga. Like for example, paglabay sa patrol diri sa area mga kaaksyon sa Circumference Road, amo na yung lugar nga may mga dlagko o masalakyan nga nagalabay, especially kung mga ugto adlaw, abi tub-tub na mag-alas 4 sang hapon, kaya mag-alas 4 of course, hindi na sila makasulod diri sa Metro Bacolod, kaya di truck ba na, pero Lasing ko 23, nato na ato sa ring patrol with Action Jan, ginapamatian nyo ang ato sa ring traffic situation sa sanigid nga mga tinion. Namat-amat balik baya ang damong ang mga salakyan, no? Dari sa syudad sa Bacolod. Action Jan? Section Mar, no, diri sa may Circumference Road, particularmente na sa area naman sang Bangga Curi, padulong diri sa Bangga Mital, pabulbugat ang traffic situation diri kadamo nga daan sa mga salakyan nga naglabay, especially from Libertad Public Market. Ang problema naman sa mga salakyan from Libertad going to Bangga Curi, hindi dali or hindi dasig ang movement sa mga salakyan. Kay basta gani oras na nga mag-peak hours na mga kaaksyon, mga alas 4 sang hapon, mga alas 5 na sang hapon, mga kaaksyon, kadamo gina sa mga salakyan mong. Ang problema diri paglabot mo sa may area sa BIR, tubang diba sa Bureau of Internal Revenue, sa mga kaaksyon ang duwa ka kilid sang dalan gina-construct, subong ang ginkalkal naman dira ang tunga ng isang dalan. Sa kapabilin sa gihapon nga one lane o kung isa lang karuta o isa ka linya sa mga sang dalan ang malabyan sa mga motorista gikan sa magkatuhay nga direksyon. So gwa mo daan mo talintirin kung mga kaaksyon ay maila kami ga-control from Doña Juliana subdivision nga Bangga dira padulong TikTok na sa may Bangga Curi, at least may ara dira nga may traffic enforcer nga na-assign para mag-maintenance ng sistema kung dalagan sa trapiko ang pag-amalan. Ang lanagro ginayo sa mga motorista, especially kung dira ka naglabay sa may Hernais Extension, alaba-laba unang pasensya,
Samtang nagabiyahe ka mo sinadara nga lugar, may pila ka mga obstruction sa dalanon, kaangay na lamang sa kinakonstruct dira. May mga heavy equipment nga aras kilid sang dalan, hopefully kung matapos-tapos sa idang construction dira at least, no? Malimpyuhan, wala nabi sang sagabang sa kilid sang dalan, mga kaaksyon. Kung magkadto ka naman diri along sa may Lopez East, particularmente na sa may Burgos Circumferential Road, ang traffic gid amuning halin sa south going to north direction, mga kaaksyon, and from west going to east direction. Diri halin sa may north from home site going to sa may intersection sa Burgos Circumferential Road, hindi mo sinakadamo sa mga salakyan gid man makita naton. So kalabanan mga papauli sila tagsa ka mga lugar, mga kaaksyon. Diri nato nakitaan nga may ara mga gaang kasanay lang nga may barrier. Ang wala naman ginagalo-lili kami manugadakop o kon wala. Nakita nyo sa pila kang mararagway sa Facebook or sa mga social media sites, may pila nga may kabudlayan gid man sila kung may barrier and may ara kada isa sa ila mismo nga mga disenyo. May pila kita karakitaan nga ang barrier ginimo yang daw napsak na sa likod, nakatapik action mark ginbutangan niya na lang gid sang do higot lang nga para ara siya lawas sa katapik ang barrier. May ara man barrier nga sa salakyan nakatakod, kag may ara maliban nga barrier nga ginakapitan sang angkas nila. Anytime siguro ikaw ay bantay ti Kakson Manila, then kung may ara makita nila nga damo-damo abi ang mga motorista nga naglabay sa dalanon, titungtong gina nila para may diversion sila nga duwa. Problema de itingtiil nila nga duwa nagatapikana imong gyapon. Ano makita naton diri mga Kakson ang pila ka mga lalilain nga mga disenyo kag estilo sa mga motorista nga nagapahamtang sang ilang tagsa ka mga barrier lamang masunod ang patakaran o kung ang pulisa nga ginapatuman sang gobyerno may angot sinidri. Karon na patularin na kita lang area naman sa South Capitol Road, Dalan Lacson, going sa may Burgos Lacson, mga Kakson. Hindi tanto mo sinakadamo ang mga salakyan nga nagalabay dali sa mga lugar. Even gani mga Kakson sa area naman sang Dalan Gatoslaw. Halong sa ito mga Kakson, Tuesday afternoon kita, medyo maulano ng panahon kay na siling nga matanion nagulaw na pero nagkapabilin mabulubog na ang galom yara gyapon na tamat na naman nga nagatipon gani preparar para ganar. Ini nga dalagan sa trapiko ang saghapon Bugos man kinadulong sa inyo sa Dr. Alfred Green. Wala sang preservative kagalal certified Production John Diaz, una Sabado na sa Akson sa Bacolod Akson Radyo. Lasing kumaite siyate, stay healthy, live better, pagi sa Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. No, lapit lang isa sa Burgos Locsin nga Burgos Lacson. Diin ang makini, Joy Dishwashing.
Okay, sa lawantang ato sa ring nga mga greetings sa live stream si Toto Bay Jonathan, mayong hapon, salamat gid sa pagmonitor. Jocelyn Libuon Dispoho, good afternoon. Si Jane Pinyon, mayong hapon. Philip Laurente, halindari sa barangay Minuyan. Amy Esmeralda Dolido, patamyamon sa tatay ko Elias Dolido sa barangay Paloma, Valia Dolid nga monitor gid siya. Ernesto Rigatso, good PM Maxon Mar. Si Andrew Juanitis, Andrew Juanites Araman, si Maria Luz Grijaldo Macunat, John Michael Gimay. Monitor nila kami di sa Banwasang La Castellana. God bless, salamat. Cheryl Chi Acampa. Greet my sister Christian Bonbon of RHO Municipality of Finigaran. Happy birthday from Kuwait. Gianna Pampleyaga Magallanes, mayong hapon sa mga taga-Action Radio kag kay Papa Sam sa Bahrain. Permi ka papati dariya. Jenny Solgon, mayong hapon. Martin Aliling, magkanang hapon po sir. Heaven. Tomas Bronyola, good afternoon. Monitor Regent Pearl Alhis. Si Trixie Ibosyo, monitor ko di. Salamat. Trixie Ibosyo kay Christian Hinovea. Si LM Muhar, Judith Calves sa Pamposa. Always monitor sa Emerald Street, Ramilo Village, Barangay Tangob. Si Manny Loquias, good afternoon. Evelyn Di Pomoseno, greet lang sa Tarantaranga Pamati, wasing from Lower Bikutan, Taguig City. Imbong Dio Campo, monitor kami di sa Maaw. Olive Prado Gargaritano, Kasataremo sa Novea, Jari Villanueva, Jari Jao Villanueva. Si Bilal Cox, okay, salamat. Salamat ganda sa Eric Rojo Asiado. Monitor ko dari sa Quezon City, Metro Manila. Tamyag ko lang Asiado Rojo. Magdato Kanyada, Hili lang Molase, Magsiko, kag Kudadan family, dari sa Barangay Pandanon, Selos, Morsia. Salamat gid. Jordan Chavez, Monitor Vivencio Salcedo. Vivencio Salcedo, Monitor Mansilingan. Si Bebeng Daguia Bautista, good PM. Monitor kami dari sa May Lizares Avenue. Alas 5:31. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure.
mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang Sa COVID-19, Regional Case Bulletin number 130 as of August 4. Basilangon sa mong ining adlaw, may ara sang dugang na naman, nag-positive naman. Gadugang ang positive cases diri sa Western Visayas. Ang sa Iloilo Makaksyon, ang top province dari sa Western Visayas. Iloilo Province may ara sang bagong 30, ang Iloilo City may 14, ang Bacolod City may 13, ang Negros Occidental may 11, ang Capiz may 3. Ang Capiz ni nagliligan sa mga binulan daw nagtulutawhay ni. Prote bagod bansang pagbinalik ni posibilidad sa pagbinalik sa mga LSIs kag returning OFWs. Hindi gid malikawan nga may ara sang nagadugang nga COVID positive. Ang tingalahan niya, negative na ng iban dito alis Metro Manila mo. Alis sa Cebu man negative na ng ilas na test. Galing pagkuha sang test liwat, pag-abot na rin sa Bacolod or Negros Occidental, liwat nga nagpositibo. Amo nang tuman ka, panaliban. Sa balita, una sa aksyon. Duha ka mga gin-lockdown nga lugar diri sa Bacolod lifted na. Diyan nga mga lugar ato ni balon sa report sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. With Axondale Salazar. Axondale, mayong hapon, please kabin. Mark, ginanunsyo ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran nga naibanan ang mga lugar ginpay dalom diri sa lockdown kasunod nga may rasin sa maayong nga balita matapos nga ginlift na Action Mar ang pag-sealed off o lockdown sa area sang Purok, Bahimulaton sa
sa mga areas ng Barangay Banago, paititres dira ka mga pamilya, no, o kon houses rather, ang napagtuwan sila ang lockdown. Kag lifted naman ang lockdown sa areas ng Purok, Masanag, Uno, Barangay 26, Syudad sang Bacolod. So kay pamilyaran, naghatag sang recommendation ang Bacolod City Health Office nga i-lift na ang lockdown sining nasambit nga mga area. Kasunod action mar nga nagtapos ang 14-day nga mandatory quarantine kag negatibo sa COVID-19. Ang tanan nga mga persona nga kutob nga ginsubject sa COVID-19 testing, amo ini sila ang mayara sang possibly exposure action mar sa mga COVID-19 positive. Kung madumduman ang panday nga napatay dira sa area sa Barangay Banago, residente to siya sang Purok, Mahimulaton action mar. So after sining pag-leave, pwede na makagwa sila sinitag sa tagsa ka mga puluyana ang mga pamilya nga cover sa lockdown bangod sining development. Pero sa kapamilyaran, wala labot nga may gin-knockdown, may raman sa gihapon sang nagadugang man nga mga areas nga ginapaydalom sa sealed off lagip na ang sa areas ng Barangay 14, amo man sa areas ng Barangay 16. Aring tingog ni Vice Mayor Alcide Familyaran. Yung more than 20 wala ka places sa more than 20 barangays. Oo. Yes mo, may ginalist ka, may Dugang. sealed off ka. Oo. Ang sa mga Imulaton, I think ang list na to, ang sa 26 na list naman, ay tanan sila negative. And I think tapos ng 14-day po nila, quarantine. Sumari nabatian si Vice Alcide Familyaran nga sunod siya out of 61 barangays dito sa may Bacolod City, may arasang kapin 20 no ka mga area ang sa karon padayon nga naka-sealed off. Update kabay tagikan sa Bacolod City Government sa Dang Action yo. Action Dale Salazar, una sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale, 541 Action Radio Philippines Standard Time. Sama outside Bacolod Blast na nagaplano magpabacolod City. O hindi gin makalipata kung like mo sa lakyan, dala ka mo payong, dala ka mo jacket kay medyo mabalubog na tiyempo dres Bacolod subong mayara sang oras, mayara sang time nga nagatupa ang manipis nga ulan o kon toro talithi. Kay ka delikado kag ka balantayan subong kon maglain matsyag mo. Kabudla isang senaryo o kon sitwasyon sa sulod sang nagkalain-lain nga hospital dris Bacolod. Ang iban gani kon maglain matsyag lang ila sa ginahimo na lang pawain lang sila sa ila sa balay. O dira sila na lang nagatipon sang puwersa. Sa Quezon City Village, may dako-dako itong ostritso, taas pa sa auto, nakagwa. Ang dalagan to Action El Reo, nga auto, todo man dalagan. Kaya taas pa sa sakwano, taas pa sa auto, ang ostritso, lang to ablaw, nakagwa-goro sa ulan niyo, dito sa Quezon City. Taas pa sa auto, ginalaga siya auto, sinasig sa dumalagan. Ay, kadako-dako nga size ang ostretso. Nagkagwa. Mayo dala na sang sa manog. Una sa balita, una sa aksyon. Galiwasama ng ostrich goros COVID-19, no? Awag yung managapang anong ostrich. Goro na maguhan lang sa ba, nakagwa sa hawlay, ha? Nakita yung damo kasi nibad ng mga salakyan sa highway to. Ito sa may Quezon City nga barangay. Ay mga Santon Plus Herbal Capsule tanay bala.
Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon,
Madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ko 51. Ang oras ginadulong sa inyo sang sa tatlo ini kasi parado nga purok o tatlo ka mga purok sa area sa barangay 16 diri man sa sulad sang Bacolod ang ginfield off sang barangay mismo agud nga mapunggan ang paglapta based ang kang ang transmisyon sang COVID-19 action mal sa mismo mga barangay. Ini ang intikang sang barangay council nga ginapunuan ni barangay Kapitan Joseph de los Santos sa barangay 16 matapos nga magpositibo sa COVID-19 ang duha ka mga job orders o kang JO sang sulad sang Bacolod na nagapuyo kon residente mismo man sang barangay 16 diri sa syudad sang Bacolod. Sa atong interview kay De Los Santos ginkumpirmar sa nga isa ka empleyado sang Office of Senior Citizens Affairs kag Office or rather General Services Offices o kon GSO sang Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19. Ini isa ka 24 anyos nga lalaki kag isa naman isa ka 48 anyos nga lalaki man action mar. So ginimo diri sang barangay ginfield off nila ang anom ka mga puloy-an sa palibot mismo sang area sang Purok Kingfisher B. May tatlo ka mga puloy-an man sa may Purok Tulihaw, may duha ka mga puloy-an sa Purok Punay. Tanan ni sa may barangay 16 Action Mar. Baling duha sa ni ka mga nagpositibo, may mga close contact nila ang iban ng mga residente nga nagatinere sa may Purok Kingfisher B. Rason kun nga may mga balay digto nga ginfield off man. Ang ginimo diri ka barangay ang duwa sa niya ka mga persona ya ara na sa facility quarantine. The rest ara dira and by 17 ka ina nga gintay dalom sa swab test. So naka home quarantine sila action mar ini mga gintay dalom sa swab test. O galing lang kay according diri kay De Los Santos antes naman magwa ang resulta sa duwa sang swab test sa duwa ka mga
persona, may mga ibang nga persona sila o kung pumuli sa lugar naka-close contact. Rason kun nga ang ginobra di ka barangay nagpatigayon sila sa disinfection nga sponsored sa council mismo nila dara sa palibot sa barangay 16. Gin temporarily close nila ang barangay hall sa barangay 16 para sa disinfection. Tag ang matabo sila dire digto sila Action Mar ang barangay hall nga temporary mo nila ang puluyan ni Kapitan De Los Santos. Isa sa rason kung nga gin-disinfect ang barangay hall kaya according to De Los Santos ang utod sang isa ka nagpositibo sa COVID-19 isa ka barangay health worker nga nakakadto sa barangay pa antes pa man magwa ang resulta sang swab test. Pero hambal din ni De Los Santos sa gyapon sa mga pumuluyo sa barangay 16 magalong Action Mar of course samtang padayon man ang ila dring pagpakigbatok sa paglapta sa COVID-19. Pinakapurok na ka tatlo. Ano nga mga purok na ka? Kaya tuliaw, tuwa ka tatlo di ka palahi. May mga mensak ibang isa ang tuwa. May makapot ang ilang result. Okay. Ang isa naman kakapulok, punay. Dua kaya yan natin. May positive ng isa. Ang isa, wala pa sa ilang result. Okay. Kaya yung isa kapulok, pulok PCLP, nga kasulok po sa ito kasi paratang magka-direct contact pala sa buhay hindi nag-positive. Okay. Action naman according to De Los Santos nga tanan nga mga pumuluyo sa nga barangay 16 ang ginadumlian nga makalabahay o kung makakabisita o kung makatamo ang makadto man sa lugar mismo nga kung sa ligid pang sealed off ining mga puluyan. According to sa iya kumubuas may ara makabaton abi mga left out bala sa social amelioration program. Iyan ang panumdom nga tani gid magsunod sa pila ka mga minimum health protocols ang pagsuksok sa face mask ang pag-obserbar sa social distancing kag ang pag-coordinate gid mismo sa may barangay agud nga hindi na maglagaw-lagaw padala sa lugar ka magpuro pamangkot nga base amo pinakalinan sang transmisyon sining balatian Action Mar. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz so nasabot na sa Action sa Bacolod Action Radio. Las 5:57 ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement. Sa live stream, monitor man si Bebeng Dakia Bautista. Okay. Joseph Pacifico, good afternoon. Action Marlon, monitor kami di sa may barangay Baliwagan, San Enrique. Pacifico, Horada, kag Bagbanwa family. Elizabeth Malakagabala, Ramasidinis Richard Tibor, Roma. Greet ko lang Roma family, San Enrique. Greet ko man si Ray John Tan Villalon sa barangay Purisima, Manapla. Sa mga members ng Energy Funds Club. Salamat, kid. Elizabeth Malakagabala, good afternoon. Helen Huesna, Alex Fuentes, actually, happy Tuesday sa imo. Salamat, Alex Fuentes. Fred Ninya, good PM. Manjo Arnejo, Silito Dayap, ngayong hapon, sir. Salamat. Reme Villa Marso, I'm watching live. God bless. Kenneth Valencia, Roxanne Inderes, mayong hapon, watching her sa Paranaque.
Akso Radio, Bacolod. Watching her sa Paranaque. Salamat, Rogsan Inderes. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcast Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Martes, Agosto 4, tuig 2020. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kung mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Taylor Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Bacolod PNP, wala sang na-record nga kaso sang COVID-19 sa kapulisan. Digital payout sa mga left-out families, umpisahan buwas nga adlaw. Sa balita national, gobyerno handa maghatag pondo agad makasurvive ang PhilHealth. Senator Gordon ginaduso ang mas madamo nga medical experts nga magigbahin sa COVID-19 response planning. Dagdag balita international, 13 patay sa pagbaha sa South Korea. Sa sports balita, Philippine Superliga nakabato na sa approval sa DOH nga mag-resume sa training. Ag sa balita entertainment, Miss Universe Catriona Gray kag Nicole Cordovs naghatag sang pila ka tips sa mga kandidata sang Binibining Pilipinas sa 2020. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbako
Sugod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Sa aksyon! Lasay sa 12 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Naglabot na sa 92 ka mga medical frontliners kag 70 kanan medical frontliners sa Western Visayas ang nagpositibo sa COVID-19 umpisa bulan sang Marso tubtob Agosto 3. Ginpahayag ni Dr. Ranelyn Reyes, tagpamuno sang Public Health Program Development Cluster sang DOH Region 6. Sa 92 nga ilan na record 31 diri ang mga doktor, 36 ang mga nurses, 8 ka medical technologists, 6 ka midwives, 4 ka radio technologists, 3 ka nursing aides, tag-isa ka sanitary inspector kag physical therapist kag 2 ka unspecified. Samtang 70 naman ang nagpositibo sa non-medical frontliners nga ginalakipan sa kapulisan, militar, drivers ng ambulansya, auxiliary aid, encoders, kay iban pang staff ng hospital. Sa inabluan sa 92 ka medical frontliners, 27 ang gikan sa syudad sa Bacolod, kag 10 naman ang gikan sa Negros Occidental. So we have already 92 medical frontliners that have been confirmed with COVID-19 infection. So ini siya ang cumulative data naton starting March up to yesterday. Dawat yan si Dr. Reyes sang DOH6. Wala sang may na-report nga nagpositibo o kung posible COVID-19 patients sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office. Sunod kay Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa Bacolod PNP, sapiak nga wala sang may sintomas sang among virus, preparado ang 2 ka mga isolation room sa sulod sang headquarters. Dugang pa, wala man sa may na-report nga nagpositibo nga resulta sa 2 ka mga tracker teams sa BCPO nga nagabulig sa contact tracing sa City Health Office. Ang 2 ka mga tracker teams sa ginabugusan sang taga 3 ka mga personnel nga ginapamunuan ni Police Major Sherla Gabana. Sunod kay Pico, umpisa sa 2 Abril na orient na mga personnel nga gina-assign sa tracker teams sa mga dapat nila nga himuon agud malikawan
nga malatnan sang virus. Padayon man ang pagpangamuyo sang kapulisan nga mahilway ang tanan pati na ang ila organisasyon sa COVID-19 agud padayon nga makaserbisyo sa publiko. Sa aton diriya sa mga personal naton sa subong na wala pa man kita may nabaton diriya nga report or info nga may nangin symptomatic or nangin possible COVID patient. Despite nga may adwa kita ka teams nga naga-join sa City Health. Ang kabahin sa pagpahayag ni Lieutenant Colonel Ariel Pico. Mag-aumpisa ang DSSD Bacolod sang digital payout sa mga accredited nga payout centers para sa 15,049 ka mga left-out families nga benepisyaryo sang Social Amelioration Program o KONSAPA. Umpisa buwas nga adlaw Agosto 5 tubtob 9 ang mga left-out beneficiaries ang makabaton sang 12,000 pesos nga ayuda para sa first kag second tranche. Tinalik ng guntani nga semana mag-aumpisa ang pag-release sang ayuda hapang wala ini na dayon kasunod nga kapin 20 ka DSSD kag DSWD workers ang ginpaydalom sa quarantine kag swab test bangod sa exposure sa COVID-19 positive. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni DSSD Head Pasitatero, nagwa ng resulta sang pila ka test kag giniyang negatibo samtang may pila pa ka mga resulta nga ginahulat tubtob sa corona. Suno kay Tero, may pila ka DSWD workers gikan sa iban nga lugar sa probinsya ang mag-augment sa Bacolod para sa payout. Naglabot na sa 92 ka mga medical frontliners kag 70 ka mga non-medical frontliners sa Western Visayas ay nagpositibo sa COVID-19 umpisa bulan sa Marso tubtoba Agosto 13. O na sa iban pa naton nga balita lokal, nagapangabay si Vice Mayor Elcid Familyaran sa mga negosyante sa ilang kooperasyon angod sa proposal ni Mayor Bing Lunadia nga mag-umpisa ang curfew sa sulod sang Bacolod las 8 sang gabi tubtoba las 4 sang kagahon. Sa interview section radyo ginpahayag ni Familyaran nga kung hindi mag-cooperar ang mga negosyante posible nga mabalik ang syudad sa Enhanced Community Quarantine o kun ECQ kag mauntat ang tanan nga negosyo. Suno kay Familyaran, hindi niya luyag pangunahan ang tikang sambugos nga konseho angod sa proposal ni Leonardia. Pero para sa iya, dapat mabalanse ang tanan. Hindi man luyag sang vice-alkalde nga makompromiso ang safety sang publiko, kagin patag nga ang syudad ang ginpaidalom sa modified GCQ, apang may mga istrikto nga measures para malikawan ang paglaptas ng virus. Gina-question naman ni Familyaran kung ano ang rason sa pagtinira sa gwa kung wala man lang nagainom. Suno pa sa vice-alkalde para sa iya, ang pagpanyapon ang dapat yara sa alas 6 tubtoba alas 6:30 sang gabi kag hindi alas 9 sang gabi. Ginklaro man niya Familyaran nga mga negosyante mismo ang nagpangabay sa syudad sang liquor ban. Sa dugang pang balita lokal, balik na sa normal ang pagtrabaho sa 155 ka mga empleyado sa Provincial Veterinary Office sa PVO sa Negros Occidental. Matapos ginag-negatibo sa swab test ang 17 ka mga naka-close contacts ng COVID-19 positive. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena, kalakip sa 17 lima ka mga nakadestino sa Provincial Livestock Breeding Center and Dairy Farm sa may barangay La Granja, syudad sang La Carlota, nga mo ang ginatrabahuan sang nag-positibo. Nagbigad nga si mga naging lockdown ng mga lugar nga ginpadulungan kag gintiniran sang infected employees sa syudad sang La Carlota, samtang ginpatigayon man ang decontamination sa PVO office. Ginaulat pa sa Negros Occidental Police Provincial Office o KONOCPO ang guidelines sa plano nga paghimo sa mga police station nga vaccination centers ng COVID-19. Suno kay NOCPO Chief of Police Community Relations Officer Police Major Norberto Barniso, preparahan nila sa gilayon kung may nagakaigo ng pagsulundan sa ilang mangin trabaho. Dugang pa ni Barniso, himuon nila ang tanan para sa serbisyo publiko. Una diri, ginapalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga kung nayara na ang vaccine, ang police station amo amangin sentro sang vaccination program. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 Action Radio Philippines Standard Time, hindi gid magkalipat nga maginom sang
lain nga mga sakit, ari ang sulod Ko, manog isa na kasi mana nga wala. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Una sa aksyon! Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang balita nasyonal.
Handa ang gobyerno nga maghatag sang pondo para masiguro nga makasurvive ang PhilHealth. Ining ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque matapos ang paandam sa isa ka opisyal sang PhilHealth nga ang korporasyon ang posible maguntat sa operasyon sa 2022 ngon wala na sang dugang nga subsidy. Nagapati si Roque nga author sang Universal Healthcare Law, ang survival sang PhilHealth ang wala nagadepende lamang sa ilang collection sa. Nagapati man si Roque nga ang gobyerno ang hindi makahatag sang libre nga bulong kag treatment kun ang PhilHealth ang magadepende lamang sa premium sa. Suno ba kay Roque nakahibalo ang gobyerno sang responsibilidad nga pagsuporta sa PhilHealth sa pinansyal nga aspeto sa pagpatuman man sang Universal Healthcare Law. Una na ang ginpahag ni PhilHealth Data Protection Officer Nerissa Santiago nga posible maguntat ang operasyon sang PhilHealth sa 2022 bangon sa double impact sang pagnubo sang collection kag pagtaas man sang payout sa hospitalization sa mga COVID-19 patients. Ginaduso ni Senator Richard Gordon sa gobyerno nga dapat mas madamo nga health experts ang mag-intra sa COVID-19 response sa planning. Sino kay Gordon, dapat paintrahon ng mga health experts, scientist, mga yara sa public health kag epidemiologist agud nga mag-isa sa plano kag response ng gobyerno. Dugang pa ni Gordon nga dapat ang mga ini ang ginapaintra sa talakayan matapos iya na obserbahan nga madamo nga militar ang naga-intra sa plano sa government response sa pandemic. Kaya klaro man ni Gordon nga dapat ang militar para sa implementasyon kag ang mga scientista para sa plano tungod sila ang mas nakahibalo sa matuod nga kontra nga hindi makita nga amo ang virus. Ginapanginwala ni PhilHealth Insurance Corporation Chief Ricardo Morales nga iya ginaproteksyonan ang mga korap nga opisyal sa PhilHealth. Sa Senate hearing ang sa ginaligar korupsyon sa ahensya gindinay ni Morales nga iya ginaproteksyonan ang mga nagahimo sang maanumalya sa PhilHealth. Ini matapos ginpahayag ni Senadora Grace Poe nga mayara sang strong allegation nga si Morales ang cuddler sang korap nga mga PhilHealth officials. Suno kay Morales bilang tikang batok sa korupsyon sa PhilHealth, iya nagin review ang mga kaso kag ginaimbestigahan ang mga reports sang discrepancy sa PhilHealth. Madumduman 2019 sang ginapoint ni Presidente Rodrigo Duterte si Morales sa PhilHealth nga nagpangalagad sa bilang board member sang Metropolitan Waterworks and Sewerage System. Ginbulgar sa nag-resign nga anti-fraud officer nga si Thorson Montes Keith nga plano kunta ni siya nga gamito ni PhilHealth Chief Ricardo Morales agud sulbaron ang ginaligar overpriced nga COVID-19 test kits sang state health insurer. Sa Senate hearing ginpahayag ni Keith nga ginsugo siya ni Morales nga mag-istorya kay Presidential Anti-Corruption Commission Greco Beljaga o kon Beljaca angot sa among issue. Pero kay Keith wala niya ginsunod ang mando kag ginpahayag sini kay Morales nga base ano pa ang paghangop ni Beljaca kung himuon niya ang nasambit kay sugo sang PhilHealth Chief. Dugang pa ni Keith, nagpalamula naman si Morales sa iya ginhimo nga sabat. Si Morales ay nagtambong man sa hearing apang magahatag pa lang sang iya komento angot sa akusasyon ni Keith. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang balita international, sports ag entertainment pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balang
balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid. Kagsalitaris ng aton balita international, may 13 katawang na record nga napatay matapos maka-eksperyensya sa madamol nga pagtuba sa ulan nga nagresulta man sa pagbaha sa South Korea. Naglabot naman sa 1,000 katawo ang ginakinahanglan nga i-evacuate sa mga otoridad. Nagpatawag na sa emergency meeting si South Korean President Moon Jae-in. Naapektuhan sa pagbaha kag naguba ang pila ka taytay bangod sa pagsaka sang water level sa Hana River. Una nga ginreport sa Yonhap News nga nagapagwa sa nga tubig sa dam ang North Korea nga wala sa nga ginpagwa nga abiso para makapreparar ang Seoul.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, balita ginanunsyo sang Philippine Superliga kon PSL nga nakabato na ang liga sang approval gikan sa DOH nga magbalik sa training sa tion nga mas relax na ang quarantine protocol sa Metro Manila kag malapit nga mga probinsya. Ginpahayag ni PSL Chairman Philip Elia Huico nga base sa sulat sa DOH sa Hulyo 23, ang mga club teams ang pwede na makasugod sa practice dalom sang GCQ pero 5 lamang ka mga players ang tugutan kag mayara naman sang skeletal workforce tubtob sa pulo ka mga tawo. Ginpahayag man sini nga ginaprobahan sang DOH ang health kag safety protocol nga ila ginsumeter kag may pila ka mga rekomendasyon. Dako ini nga development para kay Huko kasunod nga ang PSL ang pinakaunang volleyball league ang gintugutan nga magbalik sa training. Nagpasiguro may ni sa gobyerno nga ila himuon ang tanan para masunod ang protocol kag mangin safe ang training kag conditioning sessions. Ginpatahag man ni Huiko nga ang clubs ang hindi required nga mag-swab test bangod ang women's volleyball ang hindi physical saksang sa professional basketball, football kag boxing. Ang swab testing suno kay Huiko ang magadepende na sa desisyon sang kada teams. Una sa balita, una sa aksyon. Sa entertainment, ginumpisa na ni Miss Universe 2018 na Catriona Gray kag Nicolo Cordovs ang pagtudlo online sa 40 ka mga kandidata sa Binibining Pilipinas sa 2020. Sa ila una nga online Zoom workshop, ang duha ka mga beauty queens ang naghatag sa pinaman ka mga tips sa mga kandidata sa ila journey agud nga malabot ang ila handom nga mangin isa man ka beauty queen. Bila sa mga topic nga ilaging talakay kung paano pakibatuan ang stereotype of perfection sa pageant world. Hinpahayag naman ni Catriona sa mga kandidata nga sa piyak nga mga beauty queens kahibalo sang ilay hampal nga mga tinaga apang wala sang problema kung mangin matuod sa ila kaugalingon kag sa ila mismo ginapagwa nga istorya. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 36 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Hinyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Agosto 4, 2020. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa